Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio. Las 4:55 na Action Radio Philippines Standard Time. Mayong hapon naman, good afternoon sa inyo sa nga tanan. Aton nga mga suod nga mga ka-aksyon diri lamang sa Action Radio Bacolod. Liwat naman nga mga pangalagad ang inyo sa nga palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition. Ari na kita sa Mayo 23 sa tuig 2022. Inyo ka-action Marlon Hirvaya. Ay 13 kaadlaw na lang kung 13 kaadlaw na ang nakaligad ko ni si Ponta sang natapos ang eleksyon diri sa pungsod sang Pilipinas. Kag kung inisipay naman lang sang inadlaw ang paghahambalan, may 8 na lamang kaadlaw ang nagakabit-kabit kag magasunod na naman ang bulan sang Hunyo. Ang bulan sa Hunyo, tiyan mo nang ika-6 nga bulan sa nga tuig. Kag ginakabig nga amoy na ang tunga-tunga nga bulan sang tuig. Sa mga kandidato nga nagdaog nagligad nga piniliay, labi na sa mga baguhan, sa mga nagbalik papili kag nagdaog. Mao may 38 kaadlaw na lamang ang nabilin. Mga isa ka bulan kag 8 kaadlaw na siya. Antes kamo ang magasugod sa pagserbisyo, antes kamo ang opisyal na nga pagatawgon sang mga tao sa posisyon nga inyo sini nadagan, ina sa mga baguhan, sa mga nagbalik. Pero may ara iya mga ka-aksyon nga nagauyat na gadaan sa posisyon subong, amoning mga ginatawag nga mga incumbent officials nga nagpa-re-elect kag napilian liwat, sige-sige ang ila sa nga pagpangalagad. Pero may ara sa mga PRD naman nagligad nga eleksyon. Bot silingon may 38 kaadlaw na lamang kamo ang nabilin. Kamo ang mga babay sa inyo sa nga palangakuan. Medyo masubo-subo kag masakit ba na abatyagon? Masakit batunon sa balatyagon. Apang dapat kag dapat lamang ninyo ina nga tumanon. Mayara sang insigida nagbaton sa kapyardihan. Adre sa Negros Occidental. Pero may ara gidya nga tubtub subong daway na gidbatia. Kung sang una madasyog sa magsabat sa tawag sa nga nakatapos sa media subong ining incumbent officials nga napyerde. Daw hindi gisaguro magpate nga napyerde bla. Way na sabat-sabat. Ate siguro ginahulat ka na lang nga mag-abot ang Hunyo 30 sa nga udto. Ang iba nagasiling dirita ni mapapatudan nga may aragin man gali iya bugat ang puwersa, ang gahom sa mga botante, ang gahom sa mga tao. Nga bisan bubuan mo gali kwarta kag poderoso ang kontra. Pero kung basta mangibabaw gani ang tutuod nga balatsagon sa mga botante, matabo magali no? Kaya man diri sa Negros Occidental may pila sa ka mga bantog na nga bantog nga apelyedo kung napatag sa politika ang paghahambalan. Pero ti na pierde sang ila sa kasumpong nga sadto ginasiling. Pigaw-pigaw ang resources, pigaw-pigaw ang makinarya. Pero amo patana na daog nagligad nga piniliay. Kaya muna masubo-subo ina batsagon. Apang batunon lang batunon sa hugot. Ang konstitusyon sa Pilipinas, amo ning saligang batas kon sa mga Tagalog pa,
nagasiling ina mga kaaksyon nga ang termino sa isa ka nagdaog nga kandidato sa nasyonal kag lokal nga eleksyon sa Pilipinas dapat magasugod na sa udto sang Hunyo 30. Halin sa presidente, vice-presidente, senador, kongresista papanaog sa madubo nga posisyon. The term will start on 30th June noon time. Pagsulundan subong hugada ni dari sa Pilipinas, pero ini mga kaaksyon nga pagsulundan akon saligang batas konstitusyon nga ato sa nga pagabasihan dari sa Pilipinas tuman kabalantayan ni tuman kakululbaan nga aman akon pinakamataas nga posisyon sang nagdaog nga kandidato nga ato sa nga istoryahan alabi na sa pagkapresidente. Kaya ang balita nga nag-uyog sa mga kaaksyon upisa pa ni kahapon, mayara sang grupo sang mga lawyers, ang mga mananabang abogada, at may ara sila sang ihibaluna, akon konstitusyon sa Pilipinas ang paghahambalan. May ara sang iban nga nagpalayag sang pagkabalaka, nga base kung may matabo ining ginatuwag nga constitutional crisis sa Pilipinas. What? Ti magsiling kita krisis mga kaaksyon ng Pilipinas. Inagyan kag daugin hapay gid gani sang halit gindala sang krisis tuga sang COVID-19. Ti ang constitutional crisis amo ning ginakabalak-an sang grupo sa mga lawyers dari sa Pilipinas. Kon madayon ang ginakuno-kuno, ini kon madayon ang ginaluto kag ginakuno-kuno ang pagpugong sa proklamasyon sang nagdaog nga presidente nga si Bongbong Marcos. Ina bangod sa ginpasaka nga petisyon sa Korte Suprema ara subong mo pending da ang petisyon nga ginpasaka kay sa Korte Suprema. Agud to nga punggan anay ang proklamasyon sa kay anay Senador Bongbong Marcos bilang nagdaog nga presidente na kaligad nga eleksyon. Tikon paboran sa nga Korte Suprema ang disqualification cases kontra kay presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Grabe nga senaryo ini kon matabo diri sa Pilipinas. Kakululbaan sa nasiling tara. Kay kung basihan tang history, kung basihan tang maragtas sa Pilipinas, wala payagali sang natabo nga kaangay sa nga sitwasyon. Amo nang siling sang pila ka mga lawyers kahapon Domingo. Observation ani sang grupo sang mga mananabang. Sa una nang paandaman ni Senate President Vicente Soto III, manang hambal ni Soto makaaksyon nagliligad nga mga adlaw ang Pilipinas mahimo nga mga tubang sang constitutional crisis. Kung ang petisyon nga nagaduso agud kansilahon ang kandidatura ni Marcos Jr. ang maga-prosper sa Supreme Court. Kon aktuhan kag kon paboran sang Korte Suprema. Karon bala sa balita nasyonal. Balikan nato ning istorya na kon may tiyempo pa kita. Aksyon Radio. Alas 5:03 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang inyong ka-aksyon Marlon Hirabaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Aber sa Ilawante, sige na mga balita naton nga pagatutukan taunahon naton sa lokal. Sa balita lokal, kampanya sa mga kapulisan kontra sa mga wanted sa kasuguan. Ang pagdakop bala sa mga tinuga nga nakakomiter sang krimen. Matapos nakakomiter sang krimen, ginkasuhan, ginpapanaugan sa nga mandamiento de arresto. Manang iban na samtang wala pa sang warrant of arrest, di mo man madakpan mo kung magalampuwas ng ginatuwag lang hot pursuit operation. Di ginpapanaugan sa nga mandamiento de arresto. Siyempre kung mayara sang timbre sa ato sa mga otoridad sa warrant officer, nga dito kapanago siro ining may warrant of arrest nga tao ayamon sila na pangitaon na kagadakpon kon aristohon. Tatlo kabo lang nga kampanya ini sang aton nga mga otoridad
Aga sakop ini sa bugos nga Western Visayas sa mga tuig. Ang mga nadakpan nagdangat ini sa 1,425. Aksyon Radyo. Nga 1,425. Sa mga nagkaladakpan may 6,000. O kung sa mga wanted persons mga kaaksyon, may ara sang ginbansagan nga mga most wanted persons. Amo na silang pinakaginapangita gid bangod sa dalagko ang mga kaso na kumiter nila. May ara sang 1,132 naman ang wanted persons. Di most wanted man akon wanted lamang. Dapat lang nga dakpon. Gamay o kon dako man nga ginhimo krimen nila. Basta nakakomiter sang pagsupak sa ato sa kasuguan. Dapat gadakpon kag presohon gid kag pamanaugan sang penalidad. Ano ba lang ang lugar dere sa Western Visayas? Ang may madabo-dabo nga nagkaladakpan kag may ara man ba lang nga pigaw na law-law pang kampanya? Yara ginamo daw di ginamlikuan. Tinugay-tugay aton ini nga pagkilalahon. Aksyon Radyo. Samtang 4 ka adlaw nga bakunahay kontra COVID-19 diri sa Negros Occidental. Masgin pasangkad, masgin paayo, kinatawag ining 4-day provincial vaccination program. Kaugaligo na niya nga inisatibo sang gobyerno provincial ta. Diri sa Negros Occidental para nga madugang-dugangan ang kadamuon sa mga tao diri sa probinsya nga magapaturok sa bakuna kontra COVID-19 pati na ang ginatawag nga booster shots. Ang pagsugod sa ning programa ni subong nga si Banat ibabalaan kung anong apit sa pag-umpisahan. Pati na kung anong duga nga mga estratehiya nga nadumduman sa atos sa ning provincial government. Si Governor Bong Lacson na kaina na kaistorya na sa kaya Provincial Health Officer Dr. Ernal Tumimbang agod nga paturon ang petsa kakondiin nga lugar pwede ini pagpatigayonon. Tekon vaccination drive malang ato sa nga paghahambalan. Ang gobyerno nasyonal pagi sa departamento sa ikayong lawas bastante na ang ila sa nga vaccination drive. Mansang bulan pa lamang sang Marso dumduman ko nga si Health Undersecretary Mirna Cabotaje amo ni sa nagapamuno sa National Vaccination Operation Center. Nagsiling ini sang imbes padayunon sang gobyerno nasyonal ang nationwide COVID-19 vaccination drive. Mas pagkamayuhon sining tutukan na lamang ang mga lugar nga wala pa malabot ang 70% nga fully vaccination sa ilang target population pati sa mga senior citizens. Di halos taran-taran nga mga pamaagi nadumduman kag nahimo naman sa ato sa nga gobyerno nasyonal. Nakalabot na gani sila sa ika-4 nga hugnat mo. Ika-4 trans na, ika-4 na nga bahin sang ginatawag nga bayanihan bakunahan National Vaccination Campaign. Ang ulihim na kaaksyon nagligad nga Marso 18 kag nalabot na ilang target nga 1.8 million individuals. Yang siling ni Cabotaje, we may no longer hold a National Vaccination Day. We will just focus on provinces that need help. Kaya man yung rason kung nga nga dari sa Negros Occidental nagpangita sang kaugalingon nga pamaagi para nga mas papasanyog ang vaccination program inapaagi sa 4 ka adlaw nga provincial vaccination program. Aksyon Radyo. Lasing ko Nuave Action Radio Philippines Standard Time. Sa City Hall nga balita, talatapan ni Mayor Bing. Wala na nagabaton sang application para sa medical kag boreal assistance application. Kaya itong mga nag-una apply, siguro tinguwaan man isang syudad nga maproseso, masikaso. Ang pagbaton sang new application, amon isang hindi na pwede.
Di basi kon para yun ang pagbaton sa application pagsunod sang bag-ong administrasyon. Daw ka normal malang senaryo niya. Sa kada pagsunod sang bag-ong administrasyon kag pagbiya sang daan nga administrasyon. Di kon laktan sang isyo kag kontrobersiya naman sang pila dara ka mga grupo, tina normal man nagakatabo diri sa pungsod sa Pilipinas. Sa panggobyerno sang pusod sa Pilipinas. Alas 5:10 sa Aksyon, Radio Philippines Standard Time. Loksohan ta naman ang balita nasyonal. Way naman sa iban pang pinakadako nga balita sa nasyonal. Magluwasangin muno ko maka-aksyon nga balantayan nga desisyon sang pinakamataas nga korte sa Pilipinas sa pasaka nga petisyon kontra kay Marcos. Amaning balita naman o. Way naiangot sa eleksyon kundi trahedya ni. Masakit batyagon nga trahedya. Barko na sunog sa Kalalauran. May 7 ka mga tao nagkalamatay mo ning pinakamasakit gid pamatian di. Basta gani may trahedya kakatabo kami kakapatay gid. Ang mga nakaluwas di kung basihan tang mga reports maka-aksyon magkatuhay nga report ini o kung datos nga nagaginawa sa nakalain-lain nga mga news outlet. Mayara sang report nga 120, may 125 man ang mga nakaluwas. Sa bahin naman sang napilasan, isang check naton maka-aksyon daw nagsanto man ang record. Sa ato sa mga otoridad sa ato sa taga-gobyerno, ang report is 23. Ang mga napilasan, di malikawan nga may mapilasan nga aman, di gasala-sala mga tao da, makin mo ra kasulod barko, gulpi lang niya magdadabadabang kalayo da. Siyempre ang unod sa pinsar mo kung paano ka makaluwas, maningguha ka man nga makalumpat da eh. Di panik ang mga tao, di malikawan ng mayara gid sa niya kabilasan. Pero masubo-subo diri ka manti may 7 gid ya. Ang kumpirmado nga way na sang kabuhi, 7 gid ang kumpirmado nga nagkalamatay di. Sa nasilintara isa ini sa pinakadako nga balita sa nasyonal nga naggatayog kaina sa aga mga kaaksyon. Man pagbukad na kaina sa nga ato sa social media, amaning balita nga sugata sa aton ining pagkasunog sang barko mga kaaksyon. Isa ini sa pinakadako nga balita, isa ka roll-on, roll-off ang ginatuwag nga RoRo passenger vessel, Mercraft 2. Ang sakay sa makakson, 135 mga tao, makin mo yan. Damo-damo ang mga taong sakay sa di, na sunog ni. Kung lantawon naton ang kalayo sa mga naka-record nga videos, bla, kag dasig sa buong communication mo. Damo sa mga nakakuha record sa video maka-aksyon. Kulang tabonta sos patawara kaluluoy sa mga ara sa barko mo. Grabing pag-ibwal sang kalayo. Mga 1,000 yards ang kalayoon. Halin sa iya sining port of destinations. Ang initial nga report ni Philippine Coast Guard Commodore Armando Balillo, ginkuha yan nga report sa CM Recto District Hospital dito sa may Banwasang Infanta. Ang mga nagkalamatay, 5 dari babayi, 2 ang lalaki. Yang record nagapagita ang ngalan sa mga nagkalamatay base kung kilala nyo di. Record sa nga PCG, Viola Impreso, Marivic Samarita, Edna Balanak, Mina Inceso, Charito Iscarices, Andy Tijares, kag ining si Crisanto de Belles. Siyempre damo sa mga nakasaksi. Kay sa amo to nga ibwal sang kalayo kon medyo layo, bisan layo-layong imo sa nga layo-layong ginamtangan mo, tingala ka man nga kita kay mo di ka nagabadabang kalayo tunga sang lawod. Di maningguha ka man kun way ka malang importante nga laktan maningguha ka gid kag maglantaw ya kung ano ang senaryo maka-aksyon. Di kadamo sa mga nakasaksi maka-aksyon kung ano ang natabo sa mga tao sulod sa barko samtang nagaibwal ang kalayo. Ambal sa mga nakasaksi mga kaaksyon naglulumpat sa lawod.
ang mga tao pati ang mga crew sang barko para makaluwas sa kalayo eh. Ang report naman ni Real Municipal Station Chief ang Real sa Quezon isa mo. Ang Chief of Police nga si Captain Christopher Riano kasiling sa nga ini nga barko nagbiya ni sa Pulilio Island mga alas 5 kainasang kaagahon. Makadto inikonta ni mga aksyon ang biyahe niya padulong sa Real Quezon. Kalawig sang pagpakig-away ho sa mga rescuers, sa mga firefighters para mapalong ang kalayo. Nalabutan alas 10 kaina sa aga mo. Di ko nisip-isipon ho. Inuras, lawig-lawig ang pagpalong sa kalayo. Alas 10 kaina sang aga sang gindeklarar nga under control ng sitwasyon. Ang ginkamanuan sang kalayo ni ginapaligban pa rin sa mga otoridad. Ang isa dari katalalupang doon kay hindi na ni bag-o nga senaryo sa kada may trahedya nga katabo doon sa aton, labi na sa kalalawran. Amaning way naga sa lalanto bilang kadamuon sa mga sakay sa listahan sa manifesto. Man sa una nga papangusisa ni Balilio, may 124 ang mga pasahero nga nakalista sa manifesto. Pero may iban nga wala malista, Di kakatabo di perme ang crew hindi na malistada, crew kasang barko mo. Ang kalaban na ginalistada, pasahero man lang. Pero dapat kung tani lista man daw ang kagdamuon gid no. Kadamuon gid sang mga sakay sa barko. Huwag taman gid pangayo ini nga sa isang trahedya. Para sa ulihi, balambalaan gigid ang kadamuon sang mga sakay sang barko. Blakay kong kisa, hindi balik kawan biya ang ginatawag nga overloading. Aga sa lulubra bala ang kapasidad. Kung 100 ang kapasidad sang barko, 100 katao, dapat 100 lagi katao. Maglapaw na, bugat na katama na. Kaya luntad ko na kaisang pagkalugdang o kung ano mga sahi sa trahedya. Kaya mo ni ginasiling unang may ara sang way malista sa manifesto makaaksyon purite sang ulihi sang ginid-id diri sang Philippine Coast Guard. Nabalaan diri makaaksyon nagsanto giman nagsigo giman. Ang kanamuon makaaksyon sang mga tao sa kais barko mga 135 gidman. 126 ang pasahero kag siyam ang mga crew. Di kon 124 ang nakalista sa manifesto. May duha ka pasahero nga way malista. Ano way dala ballpen? Siyam lang crew mo. Ibutang ta gakatabo gidman nga ang crew daw na tamarana. Maglista sa ngalan nila dara sa manifesto. Ang daw maamo guro permi nga katabo na. Pero may duwa gid ka pasahero nga way malista sa manifesto eh. Mayon kay temprano pa na plastar kag na plansa ang ang kanamuon mga kaaksyon sang sakay sa ning barko kag ang nakalista sa manifesto. Kung ano gid ang ginalinan, mabalaan talang niya sa investigasyon sa ato sa mga otoridad. Ting barko ni human ni sa fiberglass mga kaaksyon. Di lang tawabla, fiberglass. Madutlan sang layaw. Dutlan guro eh. Ginguyod na ni halin sa Balote Island. Pamatamat takas sa barangay Kawayan sa Real Sakop, San Quezon. Aksyon Radio. Alas 5:18 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kay na mga alas 4 ho nakapati kita sang daguob, no? Ang daguob mayupod na nga kilat. Dungan na sila. Normal na kay ari kita sa rainy season na. Check na rin observation report sa ato sa ring patrol with Action John Diaz. Action John, kamusta makulod sa buong? Please come in. Reaction Mars sa area sa Dalan Araneta na diri sa Mayarna sa Araneta sa ning hapon. Medyo magulol umon lang ang kasita na to. Pero tarite o kung wala labi nagaulan Action Mars sa tandring nga posisyon. Ari kami tayo sa magilid sa Negros Occidental High School. Imbes nga maglalusot kami perya sa Araneta pagkadto dito Rosario Araneta bilang alagyan abi pagkadto man sa may plaza publika. Diri ang paton nagliko sa
sa area sang Hernaes kay ti mas shortcut ini ko na pabalik dra sa area sang Burgos ang aton nga pagambalan. Pero sini nga hapon medyo malaba naman ang pila sa masalakyan para sa mga motorista ang direksyon pakadto sa may Libertad Public Market. Moderate to heavy makaaksyon ang trapiko humalin diri sa Cyber Center pagkadto dikto sa may Libertad makaaksyon. Damo pa man sa iban nga pwede lutsan ang aton nga mga motorista kon mga driver sa mga salakyan. Kung nara ka mo dira sa area sang Lacson, Dugay-Dugay, ipatpat ni naton sa inyo, no? Anyways, ang patrol dasig lang wala gani pila ka minutos nakalabot na kami diri sa area sang Locsin. Approaching kita subong ka mga tanion na kaaksyon sa bahay naman sa Rosario Locsin. Nakabig diri ka light to moderate lamang ang traffic situation sining hapon. Na problema lang sila diri kay kun gabi bala advice sa tumatag para mati binang diri nagrabay sa area sang Locsin kag pakadto sa may area sang Central Market. May ari diri buo no naging kot ang under pipeline works ini sang prime water makaaksyon. Kaya along lang kay base ba kung gabi hindi ka mo kamulalong kag dumiritso ka mo sila diri kag mabulasot makaaksyon yung ginamaneho nga salakyan. Pero kung labot ka naman din sa area sang San Sebastian Locsin, labot diri makaaksyon sa kilid no sining Gaisano Grand ang bago doon nila gipatukod nga mall piyak kini mo na gid man parkingan do amo na ning naandan sa kalabanan supposedly hindi gid allowed pero kay apat ka linya sa dalanon subong duha na gid lang kisa kani 1 and 1/2 pa ang maagyan sa mga motorista mayon na lang kay one way ni wala sang sugata makaaksyon kay kung may sugata susunod gid guro ni ang traffic diri sa area sang Dalan Locsin. Paglabot mo naman diri sa area sang Locsin sa may Lozoriaga Locsin sini nga po kaming man diri nga moderate to heavy ang traffic situation. May nagapark diri nga mga e-bike, tricycle pero pimi nagabantay man ho nga traffic enforcer sa kilid kag pulis. Amo ning nga ginbalik naman dira sa mga dalanon na mga kapulisan para masiguro nga may nagabantay mga kaaksyon kag mamintinar ang systematic peace and order. Anyway, action Mar na mention bagog lamang Martes sa Daguob party sa Kilat. Dito sa sur nga bahin sang syudad nagaulan no sini nga hapon pero nagamat-amat gid man didto kaina Tulukan ay kare-kare ang sitwasyon kag ang lakat sang panahon. Umalindra sa Tangob pagkadto kadiri pasaka na sa area sang Alhis sa may Central Sengkang Airport pagkadto diri sa may Gaisano City sining hapon na do wala na maging masyado nagaulan. Mayara pag panariti kon kaisa pero pugtak hindi tayo yon Blackson Mar may managani no pabulubugnaw lang sa aton diri sa man sang Bacolod pero magulugal umon sa gihapon ang kalangitan nila binasa sur nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. May nakita na ko gani nga mga Facebook post nga nagasiling may area na kuno somewhere in La Carlota nga do nagasuprer sang pagbaha na Marlon. Digto ka nakita naton perte kadulom kung ikamparar pa diri sa north yato ka saan nagkakatinaw sang langit Southern Negros so dragid makaaksyon mahimo nagabundak ang madamol nga ulan amo na labot dira sa area sang Sumag daman sa may syudad sang Bago sini nga hapon sa nasidengan nga bahin sang syudad sang Bacolod wala man sang patimaan ko senyales sang pag magulugal umon nga kanangitan siguro manami gyapon ang panahon dikto sila man nga ginakamtangan. Diri kita makaaksyon sa tatanang mga motorista, mga driver, bantayan, resulta ko radyo makaaksyon ang presyo sang gatong subong kay buwas do may ang ining rollback may rollback gid man bala buwas. Bad news kag good news akson na dyan ang balita. Angot na? Sige ka mahala to kay Dugay, action wala. Anyway, presyo sang gatong sa may crudo, pinakabarato so far nga nakita naton diri nagamboy 75 pesos and 11 centavos sa kada litro sang crudo, 75 pesos 11 centimos. Diari man tingnan niyo yung kapetrone 75 pesos and 12 centavos sa kada litro sang crudo, pinakamahal so far nga nakita naton diri action mar nagamboy 75 pesos and 89 centavos, 75 pesos kag 89 centimos sa kada litro sang crudo. Sa kada litro naman sang gasolina makaaksyon nagamboy diri 73 pesos and 15 centavos sa kada litro sang gasolina. 73 pesos and 15 centavos sa kada
litro sang gasolina, mayari man din magka-aksyon nag-amboy naman 73 pesos and 90 centavos. Sa kada litro naman sang gasolina, pinakamahal so far, nga nakitaan ko din naglabot naman 77 pesos and 44 centavos sa kada litro sang gasolina. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa balito na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ang presyo sang gatong mga ka-aksyon, Martes nga adlaw mo nang iya sa nga pinakasuki gid nga adlaw. Tekon basihan ta ang report sa ato sa screen diri monitor to bala. Sa ato sa nga mother station ang DZRH, particular DZRH sa TV. May good news kag bad news kung presyo sang gatong ang paghahambalan. Unaon ta ang good news. Ang good news may pagnubo 2 ka pesos kada litro sa diesel. Ang bad news may pagsaka sa presyo sang gasolina 4 pesos kada litro. Bad news gapon nga mas dakong taas kumpara sa nubo. 2 pesos ang diesel, 4 ka pesos ang gasolina. Boss nga daw Martes na siya. Pau effect, no? Aksyon Radio. Parang hindi ka mo maghala ka ugtas. Aring gina-rekomendar nato no ang Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHS. sa luwan taring atos ring nga mga gabaritor sa live stream nagpadala sa ila sa ring nga mga mensahe. Hello sa kay Barky Tribe, mayong hapon. Ginatamyaw-yaw mayong hapon kay Kimpoy Yolo kag retired police Jerry Sinoro. Okay, ana Sinoro raman gabaritor. Thank you. Todo ulan hamalya. Okay. Pwede mag-greet si Kimpoy Yolo kag retired police. Okay, salamat kid. Alex Fuentes mayong hapon. Salamat kid. Okay. Milay Oligo. Tara sa may Bani Cafe. Good afternoon man kay Marilo Travilla Katinoy. Okay, si Vanessa Star Kagadok Mat Mayo, si Jinky Dialagdo, wala marka Alex Montesa. Elvira Gilogo, good afternoon from Fernville, Barangay Pahanokoy. Okay. Rodora si Kuya, good afternoon. Watching from Dika Homes, Barangay Kabog. Bibi Gregorio Yolo, mayong hapon Action Marlon, arama si Imbong Dio Campo, monitor kami sa may Maaw. Mayong hapon sir, pwede mag-greet si Kimpo Yolo, salamat kid. Mel Churita Ferrer, good afternoon. Iban, balikan ta naman dugay-dugay. Stand by. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 20. Balita, no? Halin sa Bacolod City Hall. Importante ining pahanumdom, pahibalo sa Bacolod noon. Labinigid sa sining nagaplano pa sa pag-apply para sa medical kag burial assistance. Action Radio City Hall Report. Detalis ang balita sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale, mayong hapon, please come in. Action Mar, naguntat na ang Bing Office pakon bulig ini nga gugma sa pag-accommodate kag pagbaton sa mga bago nga mga aplikante para sa medical kag burial assistance diri sa may syudad sa Bacolod. Iniging kumpirmar ni Marlon Solidom, ang coordinator sang Bing Office Action Mar, pagkatapos ng eleksyon naguntat na sa pag-accommodate sang aplikante bangod posible hindi niya pagkailalahon sang masunod nga administration kung magsigi pa sila sang baton sa mga aplikante. Action Mar, ginpahayag ni Solidom nga ila karon ginaamat-amat release ang ayuda sa mga nag-apply antes ang election ban kag next week mera sa sang schedule sang releasing sang medical pag burial assistance. Action Mar, ginpahayag man ni Solidom nga kasagid man nga may magpadulong dira sa Bing Office sa mga luyag pa mag-apply, ila sinigi na tugyan. Action Mar, ining mga publiko nga nagapasambulig sa may Office of the Congressman. Ang Bing Office kung madumduman sad to nagabato ni sa application kag ginasabit ni Action Mar sa Department of Social Services and Development o kundi DSSD para ma-validate ang claim sa mga nagapasambulig kangay dila sa pag-submit sa mga dugang nga mga dokumento. Sa sining office, ang mga qualified nga mga beneficiary nagabaton sang 3,000, mayroon 5,000 o kung 10,000 pesos. Action Mar, nga ayuda depende ni sila nga sitwasyon o kon balatian. Aring tingog ni Marlon Solidom, ang coordinator sang Bing Office. Tapos eleksyon, why na kita nagpamaton, kaya ti basic wala kung pamaton kita, ti mga 1 month after next administration na basic hindi nila pag-i-honor bla, ti mapasalig kang tao gubata, o ang mga ibili subong, ang mga pending to siya prior sa election banning, na naka-payroll na mo nang ginamat-amat ka release. At why na namon why na kita gabaton o ang ako niya gina-refer ko daya sa PAC kay singko tilawin nito kay congressman ang DSSD
na samon kay ang ma-process namon gagi sa DSSD kung kita ga-aprobahan naton tapos i-process magi sa DSSD for validation amo na so na samon ga sugot kay Marcos, lamang sa coordinator sang Bing Office nga si Mr. Marlon Solido. Balita-likan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat Akson Dale, kabay pang naklaruhan ha. Parang hindi mag salangisag no ang ibandera nga ti waya piyasang ideya nga stop na ang pagbaton sang application. No, klaro man to nga ginaproseso na lamang subong among una nga naka-apply nga nag-stop ang proseso bagod man nga may ara sa ginatuwag nga election banning. Gapatita nga sa pagsunod sang bag-o nga administrasyon ay ari man kaangay sila nga assistance purti siguro ti lain naman ang titulo, lain naman ang plastada. Importante nimo no ang medical kag burial assistance isa ini sang ginakinahanglan gid labi na gid sa mga pigado kubos ta nga mga ka-aksyon diri sa syudad sa Bacolod. Las 5:45 na. Action Radio Philippines Standard Time. Ang ginmuno ta balakainang sa bahin sang nasyonal tilaban-laban nga madayon na gid man ang schedule mga ka-aksyon is buwas nga adlaw. May 25 ang canvassing sa mga boto nga nakuha sang kandidato sa pagka-presidente kag vice presidente. Pero ang balantayan diri sa nasaling tarangkain na amaning ginakabalakan nga krisis sa Constitution nga maning una ginpandam sang Senate President nga si Soto kag opdan man sang pila sa ka grupo sang mga mananabang inikon mapaslawan ang pagproklamar kay Anay Senador Bongbong Marcos bilang nagdaog nga presidente sang pungsod Pilipinas. Ti babangkot dari maka-aksyon nga barantayan ta ang sabat ayhan matabo ni o kon hindi. Damo sa mga punto kag panindugan mga ka-aksyon ang nabatian ta ginpresentar no. Amo di sila mga tinuga ya nga mga eksperto kon mga maalam kon istoryahan ta Constitution dari sa Pilipinas mga ka-aksyon. Tiko ng grupo sa mga lawyers, mga abogado kag abogada nagasiling nga posible ini nga matabo sa Pilipinas may ara man nagasiling nga unlikely to happen, hindi matabo, bisan pa nga ang Supreme Court magmando nga pungga ng Kongreso sa pagpatigayon sang canvassing of votes sa 2022 presidential race. Isa sa nagambal sa maka-aksyon di ang ginakabig election lawyer nga si Emil Maranyon, kag UP Political Science Professor Maria Elia Atienza. Kay nakasaad man dara ko sa sarigang batas no sa Constitution sang Pilipinas kung ano ang matabo pananglit nga mabakante ang talatapan ang opisina sang presidente kag vice presidente. Tiambal ni election lawyer Maranyon, hindi matabo ang ginakabalakan nga constitutional crisis. Kung hindi ma-proclaim ang winner sa pagka-presidente before noon of June 30. Why sang matabo nga power vacuum? Just because hindi na-proklama si Mr. Marcos. Ang Constitution hambal ni Maranyon nagasiling ako ng presidente mapaslawan no fails to qualify come June 30 ang vice president
amo ang temporarily nga makaakto bilang presidente base sa iya sining nga acting capacity. Aksyon Radyo. Bantayan tari buwas nga adlaw or sa masunod nga adlaw or ang balantayan ginaton ko na mga desisyon sa ulihi sang Korte Suprema sa petisyon naging pasaka para punggan ang proklamasyon kay Marcos. Las 5:49 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Nami pa nga penong nga pita na ibla mga bro kanami ang feelings Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Mang continuous range ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibut. Sa live stream, balikan taray ang mga nagdapadala dugang sa ilas rin nga mga mensahe, ho? Okay. Mel Churita Ferrer. Oh, salamat, kid. Okay. Jenke Dialagdon, mayong hapon kay Mr. Arthur Jeff Villasorvani sa Mayo, Docbat Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat, kid. Okay, stay safe. Baulan nga panahon dra. Okay. Okay. Familia Sinuro Pilar Gamonitor pamati sa radyo live pa from Ana Sinuro. Ray Flores Baryoga, good afternoon. Jinky Dialagdon, God bless ARB. Greet lang sila ni Lulit Dialagdon, Papa Joe kag tanan ko nga family sa Barangay Pandanon DSB. Salamat from Arizona, USA. Salamat sa ginpadala nga stars. Kay Christine Minyes, Villalobos, mayang hapon. Salamat kid. Thank you. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of...
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag siya. Report sa patrol with Action John Diaz. Action Radio. Action John, sa Ritali, please kabin. Action Mark at PIN 1425 ka may individual nga may standing warrant of arrest ang nadakpan sa Police Regional Office 6 sa sunod ginamang sa tatlo ka bulan sumugod naman sa Enero tubtob Marso sa tuig 2022 sa 1425 o diri ka may individual 1172 ka diri Action Mar ang ginakabig nga other wanted person samtang 253 naman ang gi-classified bilang most wanted person. Sa 253 ka mga most wanted person, 85 ang nadakpan sa Negros Occidental Police Provincial Office, mayari man 46 gikan sa Iloilo Provincial Police Office, 44 sa Bacolod City Police Office, 23 naman sa Iloilo City Police Office, 19 sa Antique Police Provincial Office, 14 sa Capiz Police Provincial Office, 11 sa Aklan Police Provincial Office, kag may nadakpan man nga SAM ang Criminal Investigation and Detection Group Regional Field Unit 6 o kung CIDG-RFU 6 kag duha naman sa Guimaras Police Provincial Office. Samtang sa 1172 naman ka mga other wanted person ang Negros Occidental sa Gapon na nagpanguna nga may nadakpan nga ka 1,502 ka mga individual. Ginasundan ini sang Iloilo Provincial Police Office nga may 183, Bacolod City Police Office nga may 104, Aklan Police Provincial Office nga may 67, Capiz Police Provincial Office nga may 57, IDG-RFU 6 nga may 46, Iloilo City Police Office nga may 42, Antique Police Provincial Office nga may 36, kag Guimaras Police Provincial Office nga may 35. So diri kay Police Brigada
Major General Flynn E. Dungbo, ang Regional Director sa Police Region Office 6, rin nga kadalagaan ng accomplishment ang naangkol namang sa kapulisan. Bagod man sa mabakod ng koordinasyon kag pagpaging upod sa komunidad kag sa kapulisan. Nagapandomdom diri nagpasalig si Dungbo sa publiko nga mga kapulisan diri sa Western Visayas ay hindi maguntat sa pagsunod pagbantay kapag dakop sa nabilin nga wanted person kag ini sila at magawatubang sa nagkaigo nga disposisyon. Ginpayon diri ni Dungbo nga tinutuyo sa grupo nga matinluan ang komunidad batok sa mapanghalit sa kriminalidad kag iban pa nga mga individual nga luyag magpanghalit sa publiko. Baliktad gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Magasunod na aksyon balita evening edition with Action Dale Salazar kag Action ang Defensor. Action reports after edition ako naman. Action Marlon Hervaya una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.